Isyu. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian ng isa, Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dam Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline! Mayong aga naman sa aton ng mga ka-aksyon, welcome na diri sa inyo para tuntunan aksyon. Hotline karon gadlaw, Hulyo 26, tuig 2021. Aksyon Hotline! Isa ini sang signifikante o kon ginabantayan nga petsa kag karon gadlaw diri sa pungsod Pilipinas. Bangod amo ini, gadlaw na talana magapatigayon sang last zona o State of the Nation address si Presidente Rodrigo Duterte. Aksyon Hotline! Sa katapusan nga zona sang Pangulo, ano bala ang mga importante nga mga i-report sa aton presidente diri sa pungsod Pilipinas kay aging trabaho kag nangin kabahin sa ngaging promesa nagligad nga zona. Aksyon Hotline! Ang aton pamangkot sa aton nga matag palamati, ano ang gina-expect nyo mabatian sa zona ni Presidente Rodrigo Duterte? Aksyon Hotline! Sa inyong mga komento, sa inyong mga opinion, sa inyong mga mensahe, pwede gid na mapadala diri sa Aksyon Radio Bacolod pagi sa aton sining available nga chat room ara dira sa comment section sang Aksyon Radio Bacolod Facebook page. No? Ipangitaon, i-search nyo lang. Sa mga listeners naton dira nga sa online, pakita nyo man na sa idalom da sang live naton, may nakabutang nga comment section. No, pwede ka mo da makabilin sang inyo mga mensahe. No, kung anong gina-expect nyo sa karon nga adlawng babatian sa mensahe or sa suna ni Presidente Rodrigo Duterte. Aksyon Hotline! Pwede nyo manina mapadala dira iya sa bahin sang Facebook o kung sa bahin sang YouTube. May available man nga comment section. Aksyon Hotline! Of course, mga wala iya internet connection, mga wala iya sang Facebook account kag YouTube, yara man kita gyapon sa aton silingat hotline 0963-757-0874. Aksyon Hotline! Aksyon are Tayhopon checking in until 9:30 in the morning. Aksyon Hotline! Ano mga dalagko nga balita nga aton tutukan karon nga aga diri sa inyo para tuntunan aksyon hotline? Aksyon Hotline! 2006 Golden Dam Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Vaccine rollout diri sa syudad sa Bacolod nagapadayon para sa AstraZeneca, Sinovac kag Johnson & Johnson. Balonta, din nga malugar ang may schedule subong, especially ang mga mall nga ginabaton ang walk-in. Aksyon Hotline! Nagasinagana puti kadamo subong nagahingagaw nga luyag mabakunahan diri sa syudad sa Bacolod. Luyag nga magka-avail kapin pagid sa Johnson & Johnson nga isa lang yung ka-dose, isa lang ka-inject, makonsider kag gilayon nga fully vaccinated. Aksyon Hotline! Samtang at least sa piyak nga bahin, speaking of COVID-19, ang Negros kag Bacolod nakita ta nagnubo na ginman ang case, no, ang kaso. Bangod kahapon ang iya sang Negros, 48 ang kaso. Galing ang problema, may duha
nga recorded nga napatay. Ang Bacolod City 24 kahapon pero may isa nga na-record na patay ho. Ang worry ta diri kon pila ang percentage kon death ang pagahambalan. Check karon dugay-dugay gikan iya sa bahin sang mga otoridad naton dira sa Emergency Operations Center kon EOC. Haring good news. Nagabaton sang informasyon si Congressman Greg Gasataya gikan mismo sa Department of Health. Nag-inform sa iya nga at least napasulod na sang Department of Budget and Management ginlakip na sang DBM ang pondo para sa natukuron nga Bacolod General Hospital sa ginatawag National Expenditure Program by 2022. Dami pamatian ko na muna. Ang problema galing lang sinimo ni kabalo ka next year, purti na ni kasako mo. Once ka naglapak na ni sa 2022, halos tanan concentrate na ni election campaign. Bisan subong, election na ang ginatrabaho sang mga politiko. So, kabay pa by next year, ang budget kay ginlakip na ginman ini sa DBM para iya sa National Expenditure Program may bastante na nga pundo kag ina masuguran na sa masunod nga tuig. Amo na so parang pila ka madalag ko nga mga balita nga aton tutukan karon nga agad ri sa inyo palatuntunan aksyon na hotline. Ang atong nga pagpangalagad buylog nga ginadulong sa inyo sa kalwan sang Dr. Alfred's Green Coffee. Amo niya makahatag gid sa aton sang nagkakaigo nga satisfaction sa mga mahilig magkape. Mga Ilonggo, kita nga mga Pinoy mahilig mag-inom sang kape. Depende sa choice ta kung gusto naton maisog, nga madimdiman, masaburan mo gid ang kape. Pero ang epektos lawas mo nami, ang gina-recommend naton amo ni siya ang green coffee nga strong nga variant. Ang variant nga damo ang nagakuan sini, ang damo ang nagagamit kapin pagid ang mahilig sa kape. Pero kon ang imo sining blood sugar, medyo may problema, gina-recommend naton sa inyo ang sugar-free nga Dr. Alfred's Green Coffee. Amo ni siya antioxidant, tagabulig pa niya detoxify sa aton sining lawas. Anandagi na, at least amo ini ang ka-partner naton every morning. Well, abot, may kape ka na, di may pang kondisyon sa lawas mo. Din ka pa man, Dr. Alfred's Green Coffee. Alas 8:14 na Aksyon Radio Philippine Standard Time. Let's go to work na diri sa aton sining pangalagan. Now, ingagawon ko ni karon kay subong ang linyahan ay dira sa mall, grabe. No, aga pa damo na da ang gusto bakuna. Di kung gusto kag luyag mo ya mabakunahan, maka-avail ka sini. Much better aga ka pa da malinya. Kay nagligad kundi may mga balik dito nga Sabado bala to mo nga may nagkaladto to galing kay waay gali na sa may area sang SM, no? Katapusan na to gali o kun ang Sabado gali pa why nila to balik today Monday. Mo na nga kibot ang iban to sila ay nagbalik kami di waay gali sirado subong waay vaccination activity sa bahin sang mga mall. Kaya mo no, ang aton ganing gina-expect nga sige-sige pero may pahuway man mo. Bakon mo nga nagabihan ang mga vaccinator last Friday, nalabutan sila mo alas 8:30 sang gabi no, dira sa SMX nga nagsigi lang pang bakuna. Pero abi mo lipay ko mag-amuni mo nga sitwasyon. Hindi man nga pertigid ang pagdayaw naton sa EOC sa Bacolod government, pero nakita naton nga may impact ang ginahimo nga kampanya, especially mga barangay kapitan nga nagabulig para nga i-inform bala ang mga i-inform ang
publiko paintindihon angot iya sa sining kaimportante sa bakuna. Ti subong, ang iban kay kumo nakita nila nga damo na nagapabakuna. So naging agaw man ang iban, no? Amo na gani nga kon ulihi kaya nakaparehistro. Ang sa barangay by appointment ni Samo, amo na ang ila sini nga ginahimo nga kwan subong, no, nga sistema. By appointment, ginateksan, ginapabalo ka, nga amo ning schedule mo para sa pagbakuna. No, kay ti kabalo ka naman, may ara iban niyang bago lang na rehistro, pero luyag nila yung mauna, yakun bakuna na. Aksyon Hotline. Galing hindi mo man mabasol eh. Kapin pagid pagbalo nila, nga Johnson & Johnson, nga isa lang yung katublok, may ara tao yung hadlukan sa dago mo. Hindi siya nadlukan sa bakuna, pero nadlukan siya sa dago. Aksyon Hotline. Once gani nga injection ng pagambalan, ginakurom, ang iban ginakurog, ginakulbaan. Pero subong ang publiko aware na sa kaimportante no sa bakuna. Pero balikan ko ng party bakuna, ariyo importante ni siya. Kay by next year ba kumadayon ni kabay patani nga ang election period. By 2022 hindi ini maka-epekto, especially sa pag-umpisa, kay kung napasulod na sang DBM, na-discuss na ang budgetary requirements kag ang mga proseso para iya sa budget sang sining Bacolod General Hospital, amo ning pinakakampiyon nakita ko nga project diri for Bacolod City. Aksyon Hotline. Kanili nalakip na sa DBM sa National Expenditure Program. Wow, kananam para sa Bacolod City. Online sa hotline. Online sa hotline. Isa sa mga nagkabaton sa information from the DOH is no less than Congressman Greg Gasataya. Kong, how are you? Good morning. Aksyon Art, mayong aga simo, mayong aga sa atong mga tagpalamat. Kong, can you tell us, nadugid ang just ang istorya ninyo or information nga ginpadangad sa imo sa Department of Health and lumayo nga balita ini for Bacolod? Right after Action Art nga na pirmahan ni Presidente, we have been following up and doing the nitty-gritty siyang pagpatukod sa Bacolod City General Hospital. No? So last week, nagpadala kita sa isa ka communication address kay Secretary Duque sang Department of Health. No? Asking him na pasulod no, ang pundo for the Bacolod Hospital sa pagsubmit na sang proposed nga 2022 nga pundo sang national government no ko lang ato dito nga aprobado ng layi. Nagpasalamat kita sang support mo sa DOH since sugod ang ining pagdiho nato sang bill nga nang layi na subong no. And then ginpahibalo kita sang Department of Health just a couple of days ago na nag-inform na sa ila ang Department of Budget and Management nga nalakip na sa mga lista sang proyekto nga i-implementar sang DOH ang pagpatuman sang Bacolod City General Hospital by 2022. No? So, gin-include na siya sa ginatawag na National Expenditure Program. Ang National Expenditure Program sa action in layman's terms, the proposed budget bala for the following year nga magahalin sa talatapan ng Presidente. So right after the SONA, i-submit ang National Expenditure Program and then i-deliberate na ila sa Kongreso, pinagi sa Committee on Appropriations sa Aksyon. Ang dami, pagid siling kukung, kung base mamunuhan pagid ni President Digong Blacaron, special mention, gin nga party sa Bacolod General Hospital? Wala din ko sa any feedback, no? But aton lang, what is important nga, may ara na sang green light from DBM na i-include siya sa Department of Health no, among the priority projects for 2022 sa Department of Health. Kami ginatawag na sila ng mga
health infrastructure projects, no? Kag nalakip dari ang aton ang sa Bacolod City General Hospital. Yes. So, ang namin isinig kay at least by next year, kabay pa, no, nga ang election, di na maka-epekto, gid, nga mag-delay ang mga proyekto. Although, nga expected naman yung daan, basta gani, may election, may mga election banning nga ginapatuman. Ang importante nga muna ang update subong nga nalakip na ang Bacolod nga may green light nga pagapunduhan by 2022. That's correct, Aksyon. No, kiti muna bala kung may layi ka, available na nga layi o napasar na nga layi nga permato na pagkatapos wala sang pundo, hindi ka magyapon makagiro kiti wala man sang any movement nga mahimo ang any agency for that matter, no? In this case, tungod nga may layi na, then may ara na sang information from BBM nga include na siya for 2022. I think though naganatamagkakit sana that almost all systems go for sa hospital action. Yes. By the way, kung ma-shift lang ko very quickly ng party gyapon sa pag why naton kontra sa COVID-19 since kadamo-damo pagin mga variant yung ginabantayan subong. May latest nga info ka nga nakuha from DDOH in terms sa mga additional nga vaccine or support para sa Bacolod noon? Nag-communicate ako kay Secretary Dizon over the weekend, Saturday, pala 2 or 5 days ang gabi, if I'm not mistaken. Nagpangayo kita sang breakdown, no, sang mga bakuna naging padala sang national government for Bacolod City. No? Kasi once makakuha kita sini, from it, we will be able to compare it sa ibang mga lugar bala in terms ng nabaton na sa ibang mga LGUs. No? Although ang commitment ni isang national sa aton, kay regular kita na nagka-communicate sila. Padayon ng ilagay kapag padala sang bakuna for astri sa syudad sa Bacolod. No? I think siguro isa man sa lugar na madamo na napadalahan sang o naging priority rather sang national government sa pagpadala sang bakuna. Finally, ti isuna sa presidente subong number 1 question, ma-attend ka to, makadto ka gito personally, and number 2, anong gina-expect naton sa ipasulod nga suna o sa bangin suna sa Pangulo karon kong? By 10 o'clock aksyonahan, ma-start na nga mo na ma-resume ang session sang Kongreso, but ang requirement is that dapat fully vaccinated ka plus 14 days after the second dose. So in my part, kung pwede maka-attend ka, I just had one vaccine, single dose pa lang ako. I think itong isang Filipino-Chinese wala na Sinovac. So hindi ko technically allowed na maka-attend Action Art physically, no? But by through Zoom, no, we'll be attending the session by 10 a.m. and then the 4 o'clock SONA Action Art. So ang atong expectations sa gyapon number 1 ang economic recovery, no. Siguro kalataw naton kung anong mas clear or ang policy direction na ipastar sang presidente this afternoon. The number 2 ang vaccination rollout. I think isa isang ginapantayan sang tanan Action Art. And then number 3, aside from the usual ayuda or financial assistance sa ginatag sang gobyerno, economic policy or economic direction para at least maka-plastar man ang Kongreso sang mga lagi na kinanglan niya himuon in line with the direction sang presidente sa pagkatag niya sang SONA for this afternoon. Yes. On that note, Congressman, salamat sa time. Good morning, kag keep safe. Salamat man sa inyo. More power sa inyo sa Aksyon Radio and continue to stay safe. Mayong aga. Congressman Greg Gasataya, ang nami sini at least, no? Number 1, sa Bacolod General Hospital, nakita ta kung ano ka-importante gid ang hospital, no?
kung anong mabulig niya, ini nga pandemic nagdalagid sang klaro nga mensahe sa tanan nga mga LGUs, sa tanan nga mga opisyalis ng gobyerno kag departamento sa gobyerno. Ngati ang ikaayong lawas nga concern hindi dapat pagbaliwalaon. In short, dapat gid nga tindiron. Kag ini actually gani hindi lang niya para di sa Bacolod eh. Sa Bilog nga Negros, takita ta na subong ka-importante because of the pandemic. Nga kinanglanon tagali ipaayuhon man bisan na mga district hospital ta. Ti kabay patani mga congressman ta sa mga districts sa Negros, abi pulo paminsaran yung madako may time kung paano nyo maidiyahan nga mapa-improve ta ang mga district hospitals nga sa aton area. Like for example, iyada sa Southern Negros. No, kaya Northern, hindi ko familiar sa mga hospital kung di na situated, diabla kung di na pamtang. Sa Southern Negros, damo mga district hospital da, ang isa sa mga masaming ginakatuan sa taga-Chicks area, amuning kabankalan, because even himamaylan kung kaisa kabankalan pa rin sila kaalapok, kay gamay malang ang daw hospital dara sa himamaylan. Now, pero kung inita ni idiyahan sa mga congressmen da nga representante, tabuligan ini, kag kung paano mapa-improve, balimbawa kabankalan magnami da ang district hospital, no? Ang mga kawayan niya, mga kanduni, infirmary malang niya ilato mo, o hindi, why naman sa mga facilities, kag mga equipments ng gamiton, kapin pagid kung ulopirahan ka. Amo na ka-importante, kapin pastion sa pandemic, subong. Di ka nyo imagine bla, kung may ginabatyag ka, ang mga hospital sa Bacolod, di, kung hilingagawon ka, for example, nga, may ara operation, undergo ka operation, hindi ka maoperahan, no? Kaya may mga requirements, kung kay isang, subong yung requirement, dapat, gid, may swab test result, ikaw nga negative. Now, lawig nga mga proseso na, pero lang tawa niyo bla, ang mga hospital karabanan out of town subong, tidri tumpok sa Corazon Locsin, no? Amo na ko isa nga hindi mo man mabasol. Ang Corazon Locsin nga regional office ini, pero can you imagine, like in the case of Corazon Locsin, pila ka percentage iya ka Bacolod ang ila iya mga kwandi, ang ila din nga mga pasyente. Oh. Pero kung mayo ni kung may ara na mapatukod, ang Bacolod General Hospital, at least ang Bacolod noon may kantuan na kag sa iban pagit nga mga district, halimbawa, Kabangkalan, Cadiz, kung may ara dirasang dalagko ng hospital in the coming days, ngayon na maka-accommodate sang mas mataas-taas nga services sa mga pasyente. Ang healthcare service nga kinanglanon gid, at least hindi na sila magbuylo, magkadto pa di sa Bacolod. Doble ang imo paminsaron di. Way labot sa gasto, sa tiniran mo pa, kay way ka man di masyadong iba niya, way man di pariente sa Bacolod. Pero kung ara ka lang within sa area mo, dira na hospital ang kilala, pariente, himata mo, at least, malapit sa balay mo, convenient jutay, ay kabay pa may magkapaminsar sila, kag matigayo, no? By 2022. Aksyon Hotline 2006. Going WID for best public affairs program for radio. This new sponsorship.
pamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan ano nga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig,
Istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya di pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamera. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tuwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sumsan ang mga kaintangan. Responsable at pagbalita, kagaya nga Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ito mga palangga mga tagpalamati. Ang inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karon nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton.
sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mapalagad kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagdilaw ay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Don't not just throw away questions and statements. Kasma nga ton siling Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang ninsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Aksyon Radio Bacolod number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Pamatian namon ginasanligan tingog sang probinsya kamatuuran ginapala. Pabalik na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Oy, good morning diragali kay paring Jerry Chupoy Magbanwa no sa Macau, China. Good morning pare, may lang nga pag-monitor ari pang iba na mamensahe ho. May agad na kay Nening Abiliar Ong sa Victorias. Kay Madam Jenki o Jinky Dialagdon, Blessed Monday Action Art, kag kay Mr. B-Boy Villasor, Vanessa Mayo, Noel Amar, Alex Montesa, Milili Uligo, and all members sang EFC, ARB, stay safe everyone. Thank you. Maria Paz, Salaber, Lawas. Action Art, good morning. Paki-shoutout sa family Salaber, Lauronal, kag Laurelia. Kamusta na kamo dira? Miss ko kayo. From Mindanao. Mindanao siya, O, salamat. Gregorio Ramon Magracia. Na may aga Action Art, pagi sa programa mo pwede pamangkot kung may aras sa condo schedule para sa AstraZeneca. Kay ang post sang Bacolod City PIO, Sinovac lang, sa Sinovac lang kuno. Actually may ari ko din nakita dahil lang kay check ko para sa imo kay why sa kuno ka kita sang kwan sang post. Sige lang ilawagon ko na karon dugay-dugay dahil lang gid sa kay Gregorio Ramon Magracia no mangkot siya second dose ang AstraZeneca subong aryo. Para sa mga nagapamangkot, ang vaccine rollout scheduled today, Monday,
July 26, ang priority groups gyapon healthcare workers kag frontliners sa muning A1. Ang A2 senior citizen. Ang A3 persons with comorbidities. A5 amo ni siyang indigent population. Tinginauna man ni sila mo. Now, on appointment basis, para sa Johnson single dose, isa lang ni katublok ya, ang mga lugar nga may ara subong sa vaccination on appointment basis, Alangilan, Bata, Singkang Airport, Sumag, Takuling, and Villamonte. Amo na, ginaalaw iya sa walk-in, pwede ka mo kakatuda, Sir Gregorio, sa walk-in, ara da, pero kung Johnson & Johnson kaya, Ayala Mall, Robinsons, SMX. Okay? Ang maximum single dose for each vaccination center, 1,000 ang Ayala, Robinson 500, SMX 500. Ayos. Ang sa second dose ng AstraZeneca, muna ginapamangkot mo, sir, Sinovac, yan, AstraZeneca. Ang second dose, Alihis, Barangay 39, Cluster, Granada, Panukoy, Takuling, Ayala Mall, kag SMX, may ara, sir. Walk-in allowed, dra sa Bansilingan, Ayala Mall, Capitol Central, kag SMX Center. Amo na. Okay, ang iban karon dugay-dugay lang. Online sa hotline. Online sa hotline. Kay makit-check ko, porque subong kasako man to siya, Takuling area nga daan, may vaccination rollout man sang sining Johnson & Johnson. Joining us this morning is Councilor Lady Glis Gonzales, Liga ng mga Barangay President. Councilor, good morning. Good morning, Aksyon Art. Good morning sa tanan listeners ng Aksyon Radio Bacolod. Kumusta daw sa imo, ma'am? Kay may roll out ko sang single dose sining Johnson & Johnson lambla. Kumusta daw sa inyo? Damo gid ang nagakadto da? Sa subong Aksyon Art, ang ginakater na to as of this time is the second dose sa AstraZeneca na sang last May, no? So about 500 individuals na siya mapa-second dose. Okay. And for our Johnson & Johnson or Johnson, one shot, ano lang siya, Action Art, 100 lang ginakater. That's because may 500 na second dose. So bali ang inyo da by appointment ining 100 nga i-cater naton para sa Janssen. Yes, Action Art. So 100 lang kami, 500 kita ka second dose na AstraZeneca. Aha. But in terms, ma'am, sa iban nga mga areas, like for example, Nagligan, Mansilingan, Estepania, ang sa area sa Granada, no, grabe gid ang influx ng tao. Ano mo damo, giblay nga do, wise nag-expect nga, agapan nagalinya, nadra sa imo do well organized, waya magpareho sila sa ibang mga area, ano protect namo nga nagkaladto? Action Art ang ato na ginapalo is strictly for appointment basis lang tano. So ang ato na list siya nagahalin sa dose na nakapa-register. Amo na siyang ato na gina-cater amat-amat, no? So wala kita ka-allow walk-in to observe the social distancing sa ato na vaccination center. Subong, ma'am, sa tanan nga mga member nimo sa liga, why man sila sang concern gipadangat sa imo in terms of vaccination? Okay, so in terms of vaccination, siguro ang luyag ginapadangat sa ato ng mga upod is siguro mataas ang allocation kag ang ato na pag-prioritize is strictly uniform na doon para at least every vaccination site sa Bacolod uniform mga doon na system. Now, dira sa Takuling, ma'am, aside from today nga schedule, buwas, sunod gamay na daw, may harap mga mo vaccination da? Yes, 500 per day ang ato na second dose sa AstraZeneca and again, 100 Johnson & Johnson per day. I see. Ma'am, sa mga taga-Takuling, ano ang imo sinipalabot nga mensahe kag in behalf sa Liga sa Bilog nga Bacolod? Yes, so Action Art, thank you for the opportunity, no? So, una sa tanan, nagapasalamat kita sa response ng ato na Bacolod noon kay ang ato na vaccination center
ginakatuan or ginakatuan sa mga ato na pumuluyo, no? But let us go back to the basics, paka-register kita, kaya at least ang prioritization natin, ma-observe natin ang social distancing to avoid inconvenience during the vaccination site. Inconvenience sa vaccination site. Ma'am, ining 500, 100 mo sa AstraZeneca kag sa Johnson & Johnson, anong kalawig ni siya dasta kuling? Nag-start kami Action Art 8 o'clock in the morning, nag-end up kami up to 1 o'clock in the afternoon. So bali hasta san ni siya matapos? Ini nga July lang? Ang Action na muna sa atong dose, kasi ang May pa ni siya nag-first dose. So until Thursday na siya Action Art. Webes. 500 each day. Webes Yes, na lang hasta? Yes, correct. Ang 100 niya, ma'am, nga sa Johnson? Until Thursday, ma'am. Okay. On that note, Councilor, I know, perti kasako sa inyo, good morning, salamat gid sa time. Thank you, Action Art. Sige, subong da. Nung why ang walk-in, why gina-allow, amo na ang bintaha kung na-organize maayo, no? Kay, at least, sa kay Councilor Lidiglis Gonzales, hindi kaya masyado nga pareho sa ibang to Granada, nagliga, no? Why gina-expect to sa ni Kapitan Itik talimu daw nga perti kadamo ya aga pa ya mo. Why pakabulog taong personnel sa barangay damo na nag-standby kay tiluyag man mabakunahan mo. Now ari balikan ko lang ang pila ka mga areas gyapon nga subong may roll out sang vaccine sa second dose sang AstraZeneca July 26 nalawag ko naman ang takuling kaina ari ang iban pagin nga mga areas. On appointment basis, ara man dira ang AstraZeneca second dose sa Alihis, Barangay 39 Cluster, sa Granada, sa Panukoy, Ayala Mall, Capitol Central, sa SMX Convention Center. Now, amo ni sila may mga appointment basis ini sila ya. Now, ang walk-in ginaalaw sa mansilingan lang, no, residents only. Okay? Maximum second dose for each vaccination center, Ayala 500, SMX 500. Okay? Sa second dose, Sinovac, July 26, subong man. Abis Cluster, Vista, Alegre, on appointment basis. Now, ang walk-in ginaalaw, ara gyapon daw second dose sang Sinovac. Ayala Mall, Capitol Central, Robinson's Place, SMX, Convention Center. Now, maximum second dose for each vaccination center. Sa Ayala Mall, mga 500 ning cater. Robinson's 500. Ang sa SMX, 500. Kaya mo na kung nakita nyo da, nga na sobra na kamo sa ika-500, kaya ang inyo na lang chance na ang next nga schedule nga pwede ka mo hatagan prioridad. Hindi, it doesn't follow nga kung priority ka by the next day, adlaw ka na magkanto kay why mo nagyapon, no? Kay hindi mo na pwedeng hatagan kagulaton kaya nga iatag sa imong slot lang bangon na ka pa-reserve ka. At least sa kay Gregorio Ramon Magrasya, sir, okay na sir, atong yung pamangkot mo. Alcalextro, good morning from Bago City. Chofilo Espanyola Jr., good morning, monitoring gid kami always. Mamang Buning, Tiyay Jutay Sulinap, Tagda Zone 3, Hinigaran. Si Alin Louis Himutia, taga Linawon Kawayan, ginatamyaw niya gid, no? Sa Bacolod, si Tito Narding Hidlayan, always man ka monitor. Hidlayan ni siya kung Hidlayan. Hidlayan siguro, no? Salamat. Corazon Villases Gayo, good morning man. Happy Monday everyone and stay safe. Ligay Villares at Sibar, always gid ka monitor FB, Live Ramon and Losi. At Sibar talk si Bago, thanks, God bless. Okay. Edward Tahunes, Utay Benedicto, silingat amyaw ko lang akong magulang sinunong Benedicto sang barangay San Jose, Sipalay. Clemente Paslon, may ngaga, akong papadira sa paradahan,
Negros Occidental si Cesar Paslon gikan ni Clemente Paslon diri sa Cebu. Ato siya sa Cebu. Nelda Sigwan, good morning. Ana Sinoro may agaman. Junad Duholes Hipolye. Niya tuod gina Sir Art kaluluoy lang sa mga pumuruyo kung ara sa mga bukid kag barangay kung magmalasakit kay wala sang ospital nga maayo sa ila nga mga lugar. Kag hindi ka magkadali-dali biyahe kay ang alagyan sa mga barangay or sa mga bukid porte kanami. Babe sa Navarro Ortalis, Baligwas. Good morning, Aksyon Art. Tamyaw lang. Ida family, Baligwas sa 6th Street, Purok Tangkong, Barangay 7. Salamat na sa inyo ha. Christine Minies Villalobos, ginatamyaw niya ang taga-Barangay Pandanon DSB. Virgo September, good morning. Athia Kim Eriman, Donna Ribatado Galio. Ya good morning, tamyaw ko Jenny Lee Galio, si Papa Nunoy Galio, kapamati sa Pandanon DSB. Alex Fuentes, good morning. Thank you. Lito Dayap may agaman, no? Kay Parin Chupoy, nabasa ko na pareha. Kay Elma Losok Pulidario, kag kay retired Major Paterno Tural, mamay aga. Lumila Labargan Lapar. Ayos, Angel Torres. Rico Salazar, good morning man. Huma Lumina. Inday Blaza. Radney Luel Orsus. Victory for our new Mayor Bacolod City. Ay kalain. Ernie Tamon, good morning. Watching from Sitio Inaris, Inigaran, kag Erwin Tristisa from Kaban-Kalan. Good morning and thank you for listening. Aksyon Hotline 2006 Golden Double ID for Best Public Affairs Program for Radio. Pasimbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa gilagang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod
Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y Sinsan ang mga kahintangan Responsable ang pagbalita Pagdahil na italang na Malasig pero sigurado Aksyon na may dalang pagpalangga Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radio Salamat gid sa pagserbisyo Padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radio Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod ng mensahe Wala sang ginadampigan Padayon Aksyon Radio Padayon Aksyon Radio Padayon Aksyon Radio Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tuwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo,
na narisari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Red Sox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sumsan ang mga kalintangan. Responsable at pagbalita, pagkain niya na morning bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ito mga palanggagamangan tagpalamati. Ang inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa Labilin, 1 ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Madayon Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sang pedaya ti pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Lang kung guys, nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.
Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwalagwag nagapakatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Aksyon Radio Philippine Standard Time alas 9:11 na. Dapat na pinanawag nagapamangkot. Kaya inanalawag ko naman to ang mga schedule sa mga bakuna or vaccination activity this morning. Ang importante diri kuan gid aga pakamukad to kon sa mga mall, no, kay 500 lang ang gina-cater nila ti kon magsubra ka pa karon sa 500. Why gid, no, hindi ka na pwede ma-cater the next day ka naman. I don't know kung ano na ginahatagan numero. Kung natagan gin man reservation, ti can you imagine sulod nga adlaw ka naman, no? Otro naman nga kuan ang imo, otro naman nga hulat mo naman kung hinali. Ang suna ni President Digong kaapat gali ginidit, no? Grabe, kaapat ginidit ginbasa na guro yung posling niya op sala islan. Ti sa apat ni ka pag-edit ang pamangkot pila niya ka kuan ang kayuan naton ding mabaton, no, sa depende sa sektor. Aber igaling di ta pa di mabalaan kay karon pa ni niya sa suna naton mamatian mo. Ay, pamatian ta karon ang suna nga apat ka beses yung ginidit, no, ni Presidente Digong sang kampo niya, no, tingin liwat ba kung apat ka beses ya. Sige, karon lang na. Dugay-dugay or karon na sa hapon. Online sa Hotline. Now, maki-update lang ko sa mga travelers nga nagasulod diri ang influx, ang numbers of travelers coming from Manila and other parts of the Philippines nga nagakadto dis Negros. Although Negros ang cases to hindi man nubo man like Bacolod kapon, galing may death ang Negros, same with Bacolod, may death man nga isa. Online sa Hotline. Pero maloon nato nini kay Dr. Sipar Gerhard Kailian, ang taga-pamuno sa Incident Management Team sa province. Kumusta honta na no subong? Damo man mga travelers gyapon ga sinulod. Why man problema nano ang mga concern nga ila sini na talupanglan. Joining us this morning over the phone is Dr. Sipar Gerhard Kailian. Doc, how are you? Good morning. Yes, good morning, Marco. Salamat dito, Aksyon Radio. Salamat, Gidok, no? Number one, kumusta subong na no ang status na nung latest nga recorded naton da in terms ng mga travelers nga nagasulod sa Negros? Okay, Aksyon, no, as of 15 sa July, no, sa ating record, ang ating record subong mula sa 77,449 ang mga travelers o mga returning residents. Ang ibang nila kabalik-balik kami sa Aksyon article lang returning overseas Filipinos aton nara na sa 17,625, no? Ang ating migratory workers, no, working workers, ipabuton na naman sila magbalik sa mga September Aksyon art, mga sila 3,147. So, ang big yun, So, titirahan na naman ang mga pagbalik kapag napas naman itong action nga galing. So, muna ang action nga mga mga pag-abot sa mga returning residents, no? Especially banda ni nag-aali na sa Manila, nagbalik din naman sa Negros, no? Again, ang ilang RT-PCR negative results, ang mga isa pa main requirement, fast ang ilang same face, no? Sa pag-approve natin sa pagtulog nila din sa probinsya sa Negros Occidental. Yes. Why gin man problema, Doc, no? Especially kung di ginabantayan nato no nagasulod RT-PCR test.
ang mga nagagamit ang vaccination card hindi siya gyapon niya amo lang ang basihan, no? Although may ara gin man nga present kay may mga vaccination card na sila. May aral na vaccination card na present, but again, kung orderly go, no? We go back to the RT-PCR because of the Delta variant, no? But kung meron siya sa vaccination card, pag magpapalong swab natin pan-arrival. Aha. I see. Kaya ang budlay tuod subong sa sa sining vaccination card, kay why siya sang bala sa bilog ng Pilipinas nga code o kung ining QR code nga tani mabalaan access naton, no? Isa lang ay nang ma-access sang Negros ang iadto sa Manila kung mag-abot ni sila nga indeed gid man ang ila ginagamit nga card official gaman kasi ko basi piki naman bla lutsan ganing RT-PCR among gani action nato. But still na ano nato para gaano na sa mga LGU destination, no? But kung gusto nila magpa-voluntary swab, swabbing booth kita sa atong mga ports of entry, like sa Bredco and sa atong airport, no? And pwede gid sila makapaswab and then quarantine and then pagwa sa negative result and mapulit sila sa ilang balay. Dok, ambot ko may ideya ka. Ining to death nga na record sa province, kundi ini siya nga ma-area. Ang ano action art? Ang duwabla ka death record sang sang Negros, duwa nga napatay sa COVID-19, may ideya kundi ini siya nga lugar. Ang lugar pinagkakay ang kahapon nila, no? Kahapon ni siya, Dok. Kahapon or ang kahapon, 3 ang recorded to eh. 3 kahapon ang death? Oo, kahapon 3. Ay, sus. Grabe, no? Pero, ini nga ma-area... Yes, Doc? So, Sipalay ang bago action. Sipalay ang bago, no? Kabay pa tani, nang hindi na ni magdugang kay... While nga naganubo ang cases, tadi ang death, mas nami ipagid kung ay nagid siyang nagakapatay bangod sang COVID. Yes. Aha. Sa mga men mo sir nga sige ni sugat sa mga returning residents, why man niya subong sa nagabatyag o kung naglain ang pamatyag bangod sang trabaho nilang way untat sugat ni sa mga returning residents? Gina shifting kami sa track, ginabagan na ba sa ating provincial administrator sa mga drivers, pa-strengthen ba ng ating ang ating mga persa sa atong mga responders para hindi mo sila mahago. Pag itong unang hago-hago, bigyan ka gani man. Abot ang 3 ka market yung kapaway ating responder. Gani man. Then may limitation na kasi sa market, 150 na lang ang maximum nilang madala. Aha. Sa mga ensure nga may kapakita sa manpower nga kaya sa manpower sa ang pag-abot sa ilang mga tao ang mga requirements. I see. Dok, ma-shift lang ko very quickly. Ang kuan balak, naligad nga adlaw o naligad nga simana, do damo ang kuan mga area sa halimbawa dulid, nga grabe ang kuan bala sa balod nga naglabot sa mga puluyan, although nga daw ay man reported nga evacuation, so grabe ang bulyada sang kuan naligad, no? Sang dapya sang balod ang storm surge bla Dok, why man recorded, no? Sa inyo nga reported abing nga mga residente nga naapektuhan? Well, actually ang mga reported, no? Nakauna pa kamo report kanina sa ang ang valid na report ginapaabot sa namon to be officially nga yatag sa atong agency. But again, sa document natin, na-enhance ang ating habagat, na-enhance ang ating bagyo at itinta, nga ating naman yung sagwa sa Philippine Area of Responsibility. Pero again, nabala naman kita na kada agat, especially kung Britain ayon sa extreme northern Luzon. Ang atong our southwest control, yung nabagat,
ang iyang attribution, no, ang paghahatak niya, no, or ang pag-enhance of hadagat. And then ang ating siyempre ang hangin, no, mga wind surges nga nagkakatabot, because also of the indirect impacts ang ating bagyo nga si Fabian or si Ins, alternative name, amo ng ating nakita, no. And then nakasilang preparado naman dapat po ating LGUs, especially those sa mga shorelines, no. Again, yun ang may loss na kita dira sa Global Zone, no. Pagkabalon sila nga ang mga shorelines, ang mga prawns ating coastal surge, no, are mga 20 meters up na sila dapat wala dira mo. But again, affected din sila sa ating mga wind surges at surges kung may bagyo na. So may bagyo system, so sa bagyo din yung wind surge, no, ang epekto ini sa bagat or sa monsoon. Aha, sige. Doc, salamat gid sa time and halong gid permi sa imo. Salamat gid. Yes, actually, kagsungalan sa ating Gobernador Bong Lacton, mayong adak kada. Salamat din sa Aksyon Radio. Ayos nasa aton sining nga magka-aksyon nga nagapamangkot gapon bladi kapadala sa mensahe parte sa mga schedule sa vaccination. I would suggest kung may mga Facebook, kung pwede nyo actually ma-search sa PIO Bacolod, no? PIO Bacolod, aradang available nga schedule subong July 26 din nga ma-area. Pero kinanglan kung sa mall nga may plano ka mag-walk-in, much better guro nga kadto na lang tuwing gagaw kay kabalo ka. 500 lang i-cater nila mo ti magsubra ka pa na karon. Kung katapusan ka ti hindi kay mo iya ma-akomodar. Jonah Daholes, si Polye, good morning. Extend my greetings sa kay Nanay Connie Astorga sa Paglaom Village kag sa mga paryente ko sa Gargato inigaran from Hong Kong gali ini no si Jonah Daholes Hipolye. Araman Imbong Jocampo, good morning. Barrio Garay, good morning man. Thank you gida sa mga nagapadala sa mensahe. Maria Paz Salaver Lawas. Nya diri ko nakapamana sa Mindanao pero taga Castillana ako Aksonart. Okay. Sige. Good morning. Monitor lang kami din sa Barangay MH del Pilar, Pontevedra. Leo Gutamyaw sa group namon BURC Riders Club, Pontevedra. Salamat halong sa pag-ride ninyo. Christine Minies Villalobos. Ano ba sa kuna ni? Ayos. Ang iban, karon naman, dugay-dugay. Aksyon Hotline 2006. Going double ID for best public affairs program for radio. Ikaw nang ginapamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian.
Istasyon niya nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sansan ang mga kalintangan. Responsable at pagbalita, pagdayon na ipalagnan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot na nagligad para pamaninga ning nawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart. Aksyon Hotline. Ayos, why na tagaling time diri sa aton sini nga pagpangalaga ng inyong mga mensahe parte sa expectation dabog expectation nila kabay pang party vaccination vaccine mismo ga expect kami nga ina ma-mention karon ni President Tigong Aksyon Hotline. wala tunta karon ko nanong mambali presidente okay kun bala may bastante nang inang roll out sa vaccine bla hindi na maghala kapilang tao nga kung daw kung damo-damo halimbawa ni siyang kwan kung damo-damo tani mga vaccination center no need na sa taong maghala kapila pa mo sa mga barangay may kaugalingon na vaccination center hindi lang ni dugay Aksyon Hotline.
Una taon mo, hindi man lang dugay ang screening kag ang pagpila man lang tublok na yaman, tapos na dayon. Di ba? Kapin mo kung makita ni kung Johnson ng tanan. Bisan butang taiban pang vaccine nga kinaglanon sang duha ka doses. Pero dasig lang kung taniya. Ang importante, may bastante nga bakuna. Kaya pamatian talang nakaroon na. Kung anong hambal, kag-report kay kaapat kiligin edit ni ho. Guro mga report ni Presidente Gong kung ano mga accomplishment ti katapusan na rin nga suna mo. Good morning ari lang akon sining ako nga ibilin sa inyo panugyan ta Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule mo niya ang makabuligid agud nga sigurado kitang aton sini immune system kag resistensya sa lawas. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita,